Gikan sa 16.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita. Impormasyon kat mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sulot balitaan ka Radyo Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Setyembre 7, 2023. Santa Barbara Investment Committee nagpatigad na consultative meeting. Driver ka motorsiklo nga nabunggoan sa Zarga Setyembre 6, nadulaan gid sang kabuhi. Hepe Kapavia nagpangandam sa mga naghahana nga magduso ka illegal nga droga. Mga parulado ginpaatagan ka mga layi nga nagaprotekta sa mga kababayinan. Price cap sa bugas posible magalawig sa isa ka bulan. Nagsinapol ang mga katapok sa Santa Barbara Investment Economic Committee Setyembre 7. Agud makahuman ka proposal nga igapresentar sa investment program nga patigayunon ka Metro Iloilo Guimaras Economic Development Council kun Emergency sa Manila. Ang komitiba ang napangunahan ni Mayor Doc Dennis Superficial. Kaupod ang pila ka dalago nga negosyante sa Santa Barbara, Local Economic Development and Investment kun LEDIP, Investment Marketing Promotion Unit kun IMPU, kag Municipal Planning and Development Coordinator Vincent Lusaya. Kag pila sa mga presentar nga project proposal among medical tourism kag retirement village kung sa diin prioridad ka banwa ang mahatagan atensyon ang social services ikaayong panglawas kag pagtibong ka turismo. Pamatian payag ni Mayor Doc sa Superficial. Financial protection, line with medical tourism, formulate natin. It will be solely on sa health facility sa hospital, no? So, kung nga when I cannot listen, I can easily identify, no? Operating room dyan ang, So, when it comes to the other allied businesses, let's say sa private sector for that, they program predict. Santa Barbara Investment Economic Committee nagpatigayon ka consultative meeting. Nadulaan gid sang kabuhi ang driver ka motorsiklo nga nagbunggoan ka series Setyembre 6 alas 7:30 sa gabi sa Banwa, Casaraga. Ini ang kilala kay Ronnie De Los Reyes, 46 anyos ka barangay Dongsol, Pototan. Samtang ang driver ka series ang kilala naman kay Rami Dolindo, 43 anyos ka Anilaw. Kasunod kay Police Captain Rafi Senieres, Hepe Casaraga Municipal Police Station, nagaisi-isi ang dalagan ka driver ka motorsiklo kag ginalikawan man kuntani ka driver ka series. Pamatian ang pahayag ni Police Captain Senieres sa interview ni Ugyon Ray Shodina. Gindala ni siya kagabi sir sa Barutak Nuevo Hospital but sa dinli sir no nag-expire din ang ang victim mga 8:05 sir 8:05 PM ka last night. Swerve na bala sir ang single nga motor. So layo pa kita na nila and then later on do nag-transfer lane siya sa iyas ang series. According naman sa series driver, ginlikawan niya ni kuno sir ang motor muna nga do nakakabig man sa di sa piyak nga lane. Sa inner lane ni sila tanan sir. Driver ka motorsiklo nga nabungguan sa Saraga Setyembre 6 nadulaan gid sang kabuhi. Nagapangandam si Police Major Dodge de Lima, Hepe Kapavia Police Station sa mga padayon nga nagahimo ka illegal nga mga buluhaton o kung nagana pa magduso ka shabu nga hugot ang koordinasyon ka mga municipal police station sa pagpatuman ka buy-bust operations. Kung sa diin sugod siya ang nagpangalagad bilang Hepe Kapavia, hindi maglubo sa pulo ka buy-bust operations ang napatigayon. Kag isa na diri ang buy-bust operations sa Barangay Kabugaw Norte sang Setyembre 5 kung sa diin nadakpan ang driver kaysa ka punerarya sa Santa Barbara. Ini ang ginkilala kay Mr. Wilfredo Goles Jr. ka Barangay Zone 6 Railway Street, Santa Barbara.
Pamatian payag ni Police Major De Lima sa interview ni Ugin Ray Shadina. Yes, bali kagabi no tigay naton nga maristo ining residente sang Barangay Zone 6, Railway Street, Santa Barbara, Illinois, si certain Wilfredo Goles Jr. yang kiaratas no. Nakuhaan ini siya sang aton operatiba sang isa ka plastic sachet in consideration sang 1,500 pesos by bust money. Apat pa ka iban nga possession kag nalakip man sa recoveries ang isa ka digital weighing scale ginakiluhan nila sang Shabu. Hepe Kapavia nagpangandam sa mga naghana nga magdusok ka illegal nga droga. Gineksplikaran ni Police Staff Sergeant Daisy Abono ka PNP Women and Children's Protection Desk ang mga parolado ka Santa Barbara, Tigbawan kag New Lucena kabahin sa pila ka mga laying nga nagaprotekta sa mga kababayan kag kabataan. Pareho ka Republic Act 7610 ukon Special Protection Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination kag Republic Act 9262 ukon Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004. Dugang ni Police Staff Sergeant Abono, mahimo man mag-report ang mga kalakihan sa kapulisan nga ginasakit sang asawa kag hindi maghuya-huya tungod sa lagid ang magpanakit. Pamatian ang iya pahayag. Actually, wala sa kamuluya, dira. Because ang pagpanakit sa lagid na iya, pero galing sa aton mga lalaki, o sinoda ang may courage na magpanakop sa asawa nga nanakit sa inyo. Which is salaman nila, sir, kay nga, mahambal ang kamuya permit. Ang may lagiya, babae lang permit, sa kitod gani, tayo dalagal sa pulis. Ang pamagbot, sa kamugin, sakit, wiligid kuya sa mag-respondi, kadako ng asawa. Ang problema, kamuya ang nagaan. Iniangot sa National Crime Prevention Week nga ginaselebrar sa una nga semana ka Setyembre nga may tema nga Addressing Crime and Advancing Crime Prevention at the Local, National and Global Levels. Mga parolado ginpathagan ka mga laying nga nagaprotekta sa kababayanan. Ginalaom ka gobyerno nga hindi na magsobra sa isa ka bulan ang pagpatuman ka price ceiling sa bugas kung sa diin ginalantaw man ka Department of Trade and Industry kung DTI nga ma-stabilize ang presyo sa masunod nga 3 ka semana. Ang price cap sa regular milled ang yara sa 41 pesos kada kilo. Samtang 45 pesos naman sa wild milled rice. Kag base man sa monitoring ka DTI, kadaman ka retailers ang nagsunod sa price ceiling. Kag kung magsugod na ang tion kapag patubas, ekspektaron ang pagdamo ka supply ka lokal nga bugas, nga posible magaresulta man sa pagnubok ka presyo sini. Samtang ginatag man ka DTI nga hindi sakop ka price ceiling, ang mga premium o kun espesyal nga bugas. Price cap sa bugas posible magalawig sa isa ka bulan. Kag amuyad to ang natipon nga balita sa bunga adlaw. Tubtubwa sa parang nga oras kag istasyon. Sa DYIS FM 106.7, ini sa Eliza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Mayong hapon. Inilabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.